mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal. Granular lockdown ginpatuman sa isa ka lugar dira sa Banwasang Ilog. Power Watch Negros gintawag ang Board of Directors ang Seneco nga palpak. Sa balita nasyonal, gobyerno wala sa ipagwa nga exemption cards sa mga hindi bakunado. Duque nag-react sa reports ng World Bank nga kulihot ang Pilipinas sa pagbakuna. Sa balita international, 70 katao patay sa airstrike sa detention center sa Yemen. Sa balita sa sports, Pilipinas magapadala sang 584 katleta sa Hanoi Sea Games. Balita Entertainment, Adele nag-sorry sa mga fans bungod sa pagkanselar sa mga show sini sa Las Vegas. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang benepisyo sa pag-inom sa makahulubong nga limnon sa trabaho. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Enero 22, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Correction Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang shear line nag-apekto karon sa nasidlangan nga bahin sang Central Luzon. Ang northeast monsoon kon amihan nag-apekto naman sa Northern Luzon kag nabilin nga bahin sang Central Luzon. Samtang ang Western Visayas kalakip na ang probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Mangin magalumon ang kalangitan ng may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Kasarangan tubtub mabasko nga huyop sang hangin gikan na aminhan na sidlangan ang mamatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, maging kasarangan, tubtub mabaskog naman ang pagdapya sang balod. Samtang adlaw na butlak las 6:07 kaina sang aga, magatunod naman las 5:44 karon sa hapon. Ang temperatura, yara sa 23 degrees Celsius, tubtub sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Yes, good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Aksyon Doors Liwat. Good morning. Yes, good morning Liwat Action Boy. Kag happy birthday, Ged. Yes. So, kag sa tanan nga nag-monitor sa Facebook and YouTube, maayong aga. Thank you, Gid, sa imong outfit nga ginprepara mo gid for my birthday. Oh, Action Boy. Anyway, ang outfit from Ma'am Van. Basta tiyala ka nga daw ka, suksok man ni Eden. Ang balaw ko na. Webes, lugin hulam. Pag suksok ka ni Aksyon Eden, ko pa hulam na kay Aksyon Dorel, pa masuksok ka man. Ay kala, if you Right, so, ka mo naghulamay. Why kami naghulamay? Parihoy kami niya. And halin siya kay Ma'am Van. Kaya we both look nice yes. and beautiful sa amo na nga mga kakwan. Of course. So, that's one kani dapat maternoy kami nga duwa. Mayo gin magpili si Ma'am Van sang mami siya, in fairness. That's one wala ko mag-perform kami sang Kiss Me Kung may party ka tani subong, ma-perform kami tani sang Kiss Me nga duet na bala namon. O gani. Ako tani ba yun namon? Ay, mo ka kanta ni kagayan. No, gono, abi ka nag-live si din mo. Ay, sorry then. Enjoy. Sige Sige. Kay Milili Oligo, good morning sa iyo, amigo. William Osera Celis. Oy, taga-bago ni. Happy birthday. Salamat. Ginatamyaw man ni Milili si Ma'am Van, Miss Jenky, Dr. Matt, Noel Amar kay Alex Montez. Josie Severino, kag kay Panga RR Rino. Veronica Valyado si Chaus. Salamat. Bo si Panga RR. Pangga. Di ba lang yung kuhan nga greetings ba lang? Good morning. Tamiyaw ko lang si Kumarco Dormads at takabi sa FB. Ay, mo nang iya. Hindi ay, rapagid. Happy birthday, Papa Boy. Di ba gitra? Ay, Papa Boy. Saan mo na siya nagbata? Ginbata. Ay, ano man, ginbata. Or ano man. Saan ko ni sana? Sige, at sa FB nga. Abag, o naman yung Facebook mo. Sino? Ay na si ano Si Bia? Si RR. Si RR. Kaya ba adyo ko na sa FB. Sumot si Lingon, bago naman Facebook niya. Ay, duga pa rin yun. Sila niya kumparing Bia Jonathan niya ni black niya ilang mga Facebook. Anong ginapang-share ni nila yaman? Kay Rochelle Evangelista, good morning man. Kag happy birthday man sa bata. Kay Richel Ann Evangelista. Oo. Happy birthday. Happy birthday. 10th birthday sa iya bata kasi Richel Ann Evangelista. Ay, ano na siya? Nahak ang iyang
Oh, si Mary Grace Arroyo, good morning daw sa inyo classmate. Ari na siya sa Amerika, ya? This is America. Oo, classmate ko na In, Classmate bala sa Kwanbla. swimming lesson. Oo, sa swimming. Kaya siya subong sa America. Ato na siya sa Amerika. Ay, lain. Basta nag-compete to siya, wala man. Kasi nag-compete siya sa swimming, wala man. Kalain. Ato, kay Gingging Arroyo dira, good morning sa imo. Kag, kwanlanda, nang enjoy your life. Your American in the life. US of A. American Enjoy your life. American life. Enjoy the Americans. Kala, isa enjoy the Americans. Siling ko gigagawad. Glo Cabales, good morning man sa imo. Sige, standby Happy tanay birthday. sa aton nga mga balita lokal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaya sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa work. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita lokal, ginpadalong sa granular lockdown ng Purok Rizal, Barangay Kalubang, Banwasang Ilog matapos na nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka overseas Filipino worker nga residente sa mga lugar. Sunod kay Barangay Kalubang, punong Barangay Minerva Gersan, nagpauli sa Purok Rizal ang OFW gikan Canada para magtambong sa kasal sa iya bata, kag nagtiner pa inisang malawig tungod na patay ay tiya. Pagkatapos ng lubong, nagpa-swab test ang OFW bilang requirement sa pagbalik sa Canada, apang nagwa nga positibo ini sa virus. Bilang tikang, yung nagkamandar sa Municipal Health Office nga ikordon ang balay kay ipadalom sa antigen testing ang mga miyembro sa pamilya, apang nagpamalibad ang mga ini. Tungod sa pagpamalibad na desisyonan, nga ipaidalom sa granular lockdown ang bilog nga purok bilang precautionary measures. Samtang nabalaka si Gersan tungod wala pa sang komunikasyon ng banwa angon sa ihatag nga ayuda sa mga apektado nga mga pumuluyo. Ari na sir, ginapasirado ko na ang amon nga boundary. Okay. Nga those incoming salakyan nga maagi lang man para sa Purok Rizal, Purok sa Mabini, Aguinaldo, pwede lang sila kapas. Those they are not allowed to go out na. Amo lang man na sir. Si punong Barangay Gersan sa Kalubang, Ilog. Strikto nga bantayan kag monitor sa Ilog Municipal Health Office sa mga pumuluyo sa Purok Rizal, Barangay Kalubang matapos ginpaydalom sa granular lockdown umpisa kahapon nga adlaw Enero 21. Sunod kay Dr. Bianilios, Ilog Municipal Health Officer, sa sulod sa 14 ka adlaw nga lockdown, bantayan kung may mga makabatsyag sang sintomas ng COVID-19. Ginpangabay man ni Nilios nga magpasugot na ang 19 ka primary close contact sang una nagpositibo sa COVID-19 sa ilang lugar agud makaumpisa sa pagpatigayon sa contact tracing kag matap na ang paglapta sang virus. Una diri nagpositibo kag may sintomas ang isa ka 56 anyos nga babayi kay namalibad ang 19 ka primary close contacts nga magpa-swab test rason nga ginpaidalom sa granular lockdown ang lugar. Sa karon ginhalat naman kay natala na magwa karon nga adlaw o ang resulta sang swab test sa iya pamilya nga kaupod sini sa balay. Sa karon may 15 ka aktibo nga kaso sang COVID-19 ang banwas sang Ilog. Sa Purok Rizal, Barangay Kalubang, it takes effect today. So, ang amon itong recommend is 14 days. Pero on the 14th day, malibot ang mga healthcare workers kag mga house-to-house mang-check kung may mga symptomatic sa area. Ang kabahin sa pagpahayag ni Ilog Municipal Health Officer Dr. Bianilios. Sa ibang baraton nga balita lokal, ginahulat sa gihapon sa mga shipping lines ang ipapanaog executive order na Bacolod City Mayor Evilio Lidardia kag Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga hindi na pag-require RT-PCR test result agon makabiyahe padulong Iloilo, Bacolod, vice versa. Suno kay Wisam Operator Frank Carbon,
Wala sa gihapon sa update gikan sa lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod nga nagapanugot na ang Emergency Operations Center sa siyudad apang mag-epekto ini kung mayara na sa executive order sa Lordia. Dungang paginahulat man sini ang amended executive order ni Trenyas nga una nagpaparaog requirement ang RT-PCR test result tubtub Enero 31. Kung makabalik na sa pagbiyahe, plano ni Carbon sa isa pa ka shipping line nga magpatigayon sang tagduha ka round trip nga biyahe. Liwat nga ginhingyo sa City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRMO ang bulig sang pila ka barangay sa Bacolod angot sa ginapatigayon nga extraction operation sa mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Sudo kay CDRMO Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan, magluwas sa apat ka extraction team sa giyatalatapan kabahin sa ila operasyon ang mga barangay nga ilaman sadto ginapangayuan sang bulig labi na mga lugar nga mayara sang kaugalingon nga mga personnel kag ambulansya. Dugang pa ni Pornan, 24 oras na ang trabaho sa mga personnel na ginassign sa extraction na team bilang kabahin sa safety measures. Magluwas sini, naghatag man sang panugyan si Pornan sa tanan nga mga miyembro sa extraction team nga likawan ang paglagaw pagkatapos sang ila trabaho bangod ini sila ang wala na sang ginatiniran nga quarter sa baylo ginatugutan na nga makapauli sila tag sa kamapulian pagkatapos sang duty. Magdamo case ta, kina-onboard ang barangay ambulances nag-commit ka mabulig sila sa extraction. Like Villamonte, Alegre, Mantilingan. So, gin-activate naman na sila sa mong liwat? Yes, sir. Kay damo naman the case na. Kabahin sa pagpahayag ni CDRMO Head Dr. Ana Maria Laarni Pornan. Tantang kapalpakan kagkapaslawan sa mga Board of Directors ang Central Negros Electric Cooperative nga tun-an sang husto ang 20 megawatts power supply extension agreement sa KEPCO SPC. Ang ginalantaw nga rason sang Power Watch Negros Advocates Incorporated nga kun nga naglambot sa masobra 280 milyones ka pesos ang utang sang Seneco. Sunod kay Winnie Santos ang Power Watch Negros, sumugod pa lamang sang ginaduso sa mga Board of Directors ang contract extension sang Seneco, ginabalabagan na ini sa mga advocates bangod sang mahal nga presyo ikumpara sa iban nga mga power bidders. Apang sunod kay Sancho, mahimo may mga personal nga interes ang mga Board of Directors, rason kung nga ginpilit nila nga iduso ang contract extension sang KEPCO SPC. Nagakabalaka ang Power Watch bangod nga ang mga konsumidor ang direkta nga mapektuhan sang pagdako sang utang sang Seneco sa KEPCO. Base sa notice of default nga gin-issue sa Seneco, demanda sang KEPCO SPC ang pagbayad sang kooperatiba sang masobra 280 milyones pesos nga utang. Gina-question sang Consumers Advocate for Reform ang tikang sang Central Negros Electric Cooperative kon Seneco nga pagsukot sang mas manubo nga rate sa mga konsumidor nga wala nagsanto sa kontrata sa power supplier nga KEPCO SPC. Sunod kay Eddie Makainan, nagsukot sang mas manubo nga kantidad ang Seneco sa mga konsumidor sa agod mapagwa nga mas maayo ang kontrata nga ilagin pili kag ginsudlan kaupod sa nga KEPCO SPC. Pagpatag ni Makainan ang 3.29 per kilowatt hour ang base sa time use of rate apang KEPCO SPC ang nagdemand sa balayran base sa kontrata nga nagabili sa 5.69 per kilowatt hour. Nagpangayo karon sa nga pagpatag si Makainan sa Seneco kung sa diin nila kuhaon ng masobra 2 ka pesos nga kulang sa balayran sa Seneco sa KEPCO Salcon. Kag ginahingyo man sa grupo si Trinidad Pontevilla ang anay general manager sa Seneco nga magpahayag sa iya pagpatag sa publiko may angot sa problema ang ginapatubang karon sang Seneco. Gobyerno wala sa ipagawa nga exemption card sa mga hindi bakunado. Samtang Secretary Duque nag-react sa report sang World Bank nga kulihot ang Pilipinas sa pagbakuna. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kunliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi tinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kondition. So, dinatawagi naman Di ka sa ato Angel mga Recoperto? greatest. Angel Recoperto. Dahil lang akadamo na dayon ba nag-news lang ta. Anyway, kay Angel Recoperto, ginatamyaw niya gika happy birthday, Action Boy. Kay Allen Louie Himotea. Good morning, happy birthday, Action Boy. Ga-monitor man kami di sa Linaon, Kawayan. Tamyaw ko lang da sa Bacolod Pamilya Hidlayan na always ga-monitor sa imo program. Stay safe and God bless. Raymar Biranyo Lengoste, good morning. Watching from Barangay Hangimit, La Carlota City. Kalayo na ba sa imo? Ha? Kalayo na sa imo kada mo sa na mismo. Ay, gali. Adri kaya gali kay ano yung sa babaw. Sa Gali babaw, ang kay oo. salamat kay ano, daka. Oo. Okay. Angel Recoperto, salamat ko no ka sa pag-greet sa amon Iloy nga si Hedy. And Sister Riza Zamora Recoperto ga monitor sila sa Sacramento, California. Yes. Kay Princess Chloe Bidlan, good morning man and happy birthday sa imo Action Boy. Eric Fernandez, good morning. Jin Buerom, happy birthday, paring boy. Turko Junko, oy sir, siya ginag-greet niya ka Action Boy. Kaya, okay na? Tidra na ta kay ano? Sige. Raymar Biranyo Lengoste, okay, nabasa ko nag-greet. Si Toto Tan, o si kumparing Bia Jonathan ni. Happy birthday ko sa imo. Kag ginag-greet niya gid si Ma'am Van and Miss Chinky Dialagdon. Michael Singo Lamayen, good morning. Naga-monitor sila dra sa may alihis. Miss Homa Lumena.
Kag si Mami M. Saboso, happy birthday, Mayor Aksyon Boy. Madamo gid niya salamat sa imo always. Gid niya suporta sa aton. Not so spoiled but well-loved nga dulce corazon. Si Eden! God bless your good heart and your family. Okay, Why pa ko sige. ka, Kwan? Why Why ka pa pa ko ka? ka-file? Ka-file sa gani man. So, Certificate lasto of na lang sa candidacy. 20, ano na lang, 20, ano gani? Ang next niya election, gani? 25 ba? 2025. Ano ka na? May discount ka na. Kaya, Miss Veronica Santillan Manukan, happiest birthday, Action Boy. Kay Christine Binyes Villalobos, good morning sa imotin. Kag happy birthday sa imo, Action Boy. Kag imo BFF, si Miss Maria Muriel Lobaton. Good morning and happy birthday sa imo. Antonieta Yap, happy birthday kagawad. Wings Kilim Morales, happy birthday nung boy, always good health at ingat lagi. Miss na namin kayo from August, Weng, Nat, and Abby. Amo siyang utod mo, no? Hindi bayaw. Bayaw gali. Okay. Si Miss Sol Lama Barnacha, good morning mandra sa imo sa Thailand. Kaya Christy Caripol Tanatan, Javier Tanatan, good morning. Ano ni? Happy birthday sa imo my idol. Please greet man happy birthday in heaven naman niya. Special brother niya, Nonoy Jose Maria Tanatan. Okay, sige. Kay Sir Roberto Galio, happy birthday sa akon. Suod nga amigo nga mambinuligon, mabuot, masaligan. Many more birthdays, good health, always God bless. Enjoy your very special day. Bongga sang very special day. Kaya Sir Lester Ray Benitez, happy birthday again. Kuno nag-send naman siya sang 400 stars. Salamat gid kay ginatamyaw niya. From ano gali kuno? Siling niya, happy birthday again, Action Boy, from Ayesa May Katage Benitez and Aya Fire Benitez. Grabe no, si Aya Fire, ga kalayo gid si Aya. Si Gina Durane, utod mo na? Happy Happy birthday, brother boy ko no? Brother boy, charot lang. Love you, bro. Asa na all? From SG family. Anong SG? Singapore. Ay, Singapore gali. Okay. JN Arevalo, good morning man. Greet ko lang asawa ko. Ika-50 nga kaadlawan. Habi ko ika-50 nga asawa. Ika-50 nga kaadlawan. So, wow! Ng golden, no? Golden. Golden birthday today. Happy birthday! Atia Kim Eriman. Damo, kabaladungan yung birthday, Action Boy. Atia Kim Eriman. Sige. Kay Krishna Treveles Aba Esperante. Happy birthday, Maninoy Kagawad. Yes. Labayo Eduardo Jr. Wala ka ni Katen sa kasal? Wala ka guro na invite. Ano ka? Basi na lipat lang. Lipat ka lang kay kadamo, Maninoy of the Year ka daan. Kaya Jigs Ambong. Happy birthday, pre-boy. Alegria Magtang Portal. Happy birthday, my dear classmate. Bongga sang my dear classmate. Principal ni siya. Okay. Yes, Sige. Kaya Romeo Torquator. Good morning. Happy birthday, Action Boy. Jerry Azero Jr. Happy birthday. Ginatamyaw man ni Christine Menyes Villalobos ang happy birthday ang iya magulang nga si Dante Menyes dira sa may Barangay Pandanon, DSB. Si Caitlyn, ginatamyaw niya mang happy birthday manino. Iti ang bugas mo na dulong yan Wala po. Standby ta na. Ginita lang po bala ni Alig si baby Dylan Maxwell. Portal Odasco, no? Good morning dira sa mo baby Dylan Maxwell Portal Odasco. Standby na sa mga balita national. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlanong niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:24 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Hindi magpagawa ang gobyerno sang COVID-19 exemption cards nga tugutan ang mga unvaccinated individuals nga makagawa sa ilang puluyan subong nga nagasaka ang kaso sang virus. Inang ginpahayag ni Acting Presidential Spokesman kag Cabinet Secretary Carlo Nograles sa karon nga ginapatuman ang no vaccination, no ride sa Manila nga nagalimit sa pag-usar sa public transportation para sa fully vaccinated individuals kag ang mga unvaccinated o partially vaccinated ang maka-access sa essential goods and services. Nagapilar si Nograles sa publiko nga hindi pag-i-entertain ang mga individual nga nagalagaw kada nagatanyag sang COVID-19 vaccination exemption cards. Nag-react si Health Secretary Francisco Duque III sa report sang World Bank na mahuyang kagkulihot ang Pilipinas sa pagbakuna kontra COVID-19. Suno kay Duque, hindi dapat nga ipaanggid sang World Bank ang Amerika kag Pilipinas. Pathag ni Duque, una nagbakuna ang Amerika sa 2020, samtang ang Pilipinas ang nag-umpisa lamang sa nakaligad nga tuig. Suno pa kay Duque, nag-stabilize lamang ang supply sang bakuna sa Pilipinas sang magdonar ang COVAX facility sa pungsod. Apang apisar nga ulihi ang Pilipinas sa pagbakuna, dapat ngilantawon sang World Bank nga manubo sa gihapon ang kadamuon sa maginigo sa COVID-19 ka nagakapatay sa pungsod. Ginatugutan na sang National Interagency Task Force ang pagsulod sa mga Pinoy gikan abroad nga naka-recover na sa COVID-19 apang nagapabilin nga positibo apang is-subject pa sila sa pila ka mga protocols. Ginpagawa ni Cabinet Secretary kag Acting Presidential Spokesman na Carlo Nograles ang pahayag matapos ginhalugan sang NIATF ang arrival protocols sang fully vaccinated international passengers. Suno kay Nograles, kinahanglan lamang ipresentar ang positive RT-PCR test nga ginkuha sa sulod sang 48 oras antes ang biyahe kag medical certificate nga gin-issue sang licensed physician sa dinasaad nga nakakompleto ini sa mandatory isolation period kag hindi na infectious. Ginpanumdum ni Nograles ngang positive RT-PCR test kinahanglan kuhaon nga hindi magnubo sa 10 kadlaw kag hindi man maglapaw sa 30 kadlaw antes ang petsa sa pagbiyahe gikan sa country of origin. Ginaabi-abi sang Pilipinas ang pagtuon sang US State Department nga nagabasura sa ginalegar unlawful claims ng China sa West Philippine Sea. Sa pagtuon nga ginpagwa sang State Department ay ligad nga semana, ginasigundahan sini ang legal victory sang Pilipinas sa 2016 nga ruling kag gintawag nga invalid ang massive claims ng China sa teritoryo. Ginpahayag sang Department of Foreign Affairs ng DFA nga hindi nagasuporta sa Philippine-US Joint Vision Statement sa November 16, 2021 nga nagapahayag nga inconsistent sa international law of the sea ang expansive maritime claims ng China sa West Philippine Sea. Gintindugan sa DFA ang nga legal ang Hulyo 12, 2016 nga desisyon sa Permanent Court of Arbitration, The Hague, Netherlands. Samtang ginataga naman sa kusog ni Partido Reforma Chairman kag Standard Bearer Panfilo Ping Lacson, ang mga Pilipino nagakaduraan na sang paglaom nga mayara pa sang pagbago sa gobyerno bagod sa pagpati nga pareho lamang nga mga kurap ang mga nagdalangan nga mga kandidato. Suno sa kay Lacson sa isa ka interview nga kinahanglan magbalik ang paminsaron nga may paglaom pa kita. Ini ang sa pananawan ni Lacson nga madamo na sang mga pumuluyo nga daw nagsurrender na ang mga Pinoy.
Ini ang obserbahan sang presidential candidate kay sang iya running mate ni si Vice Presidential Bet Senate President Vicente Tito Soto sa ila paglibot sa mga probinsya para magkonsulta sa nagkarelay ng sektor sa nakaligad nga bulan. Ang deadma mindset sa mga Pilipino sa mga korupsyon nga ginalakipan sang pila ka mga politiko ang gusto nga bag-ohon ni Lacson kung siya ang mapili nga masunod nga presidente sa Mayo tuig 2022 nga eleksyon. Suno pa sa senador, kaganay hepe sa Philippine National Police nga kilala nga istrikto nga nagabantay sa national budget. Kag nagdula sang Cotton Cup, nagapati siya nga mapaayo ang pangabuhi sa mga Pilipino kag mabalik ang pagsalig kag suporta sa gobyerno kun mismo ang mga nagapamuno ang mangin ehemplo para sa maayo nga pagbag-o. Mensahe na Lacson sa mga pumuluyo, mangin discerning kag tan-awon kung sino ang nakadapat nga iboto, hindi ang sa tan-aw nila ang mahimo nga magdaog. Wala sang natumod diri sa Lacson pero ayara na sa kamot sa mga Pinoy suno sa iya ang tanan. Isa kaadlaw lang nga manginhari ang mga botante, dapat gamito na ining kahigunan para nga makapili sang maayo. Ginaduso man sang tandem nga Lacson kag Soto ang ilang slogan nga aayusin ang gobyerno, aayusin ang buhay ng bawat Pilipino kag uubusin ang magnanakaw. Ginpasiguro sa Department of Energy o DOE sa publiko nga nagakaigo ang supply sa kuryente karon nga paabot ang eleksyon. Ini sa piyak sa nangin pandam sa National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP nga posible may magluntad nga paghinay sang supply sa kuryente karon nga panahon sang tigilinit. Ginpahayag ni DOE Director of Electric Power Industry Management Bureau Mario Marasigan nga sa karon wala pa sila sa nakita nga dapat kabalakaan nga mahimo makaapekto sa supply sa kuryente sa pungsod sa maabot nga eleksyon. Apang pag-ako sini nga sa piyak sini hindi sa gihapon malikawan ang uncontrollable situation, rason nga ginahimo na sa ahensya ang tanan agud mahibaluan kung paano mahatagan sa solusyon ang isa ka problema. Ang atong balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal, kagiban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organization, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Okay na, James? Okay na? Sige. Kaya Mary Grace Gingging Arroyo niya, happy birthday kagawad. Di, geng, wag kita da. Kita da. Ara sa Amerika gani, no? Tapos sa Amerika sa mo. Ati, padalaya lang na yan. Padalan ta kaging sa akon nga Gcash. Amo na. Hindi lang Gcash. Bara, naging news Mga friends na mo ni siya. Nga, pwede mo ma-joke. Ako ni joke mo sa mo na ginatutuwa nila. Amo na yung mga friend. Abi mo na reaction na dayon. Pag hinugay, naku. Sige. Caitlin Nang, ay ada. Tingbon ka lang ko no sa
Chinese New Year. Chinese New Year. Ang At ano tilain yan, naman na iya. Tikoy na yayada Oo, mag Chinese tingbo New niya lang Year. yan. Hindi na pwede man. tingbo niya, day. Ano na, day man? Lain man niya ang kwan. Subong dapat, isa ka sa akong bugas. Sa Chinese New Year, Isa tikoy. isa ka box na tikoy. Oo, na dapat. Oo, bawo Na, siya. nas day, Daw, day di pa man. kabalo Hindi ka balo, daya. Doon ka pigaw sa aton, subong nga lakat, dayaw. Sige. George Madrid, greet niya lang ang family Fajardo sa Cadiz. Enrique Caballo Subaldo Jr., Maverick Anthony Diaz, Tony Diaz sa Patria Village. Ron Arhida Trava, salamat gid Ron. Sa kay Toto Balolot. Eve Rose Patigayon Balolot. Ay, magano na sila ni Toto? Kabalo ka kung magano na sila. Hoy man. Si Toto kag si Eve Rose. Basi tupad balay. Charing. So, pakaisa sila. Kay Teresa Linaha Kayaw, morning dra sa imong classmate, kag kumare. Salamat gid. Ipang-greet ko ni Bla naga-watch bala lang kay ina Aksyon doors. Go na ba sa pag-greet? Kaya ako nagako na diya mag-appear din, no? Sa kay Remia Garcia, good morning. Friends, morning. Yes, Virgil Legaspi Coloso, classmate na salamat man kag mag-aga dira sa imo. Sa kay of course si Ma'am Luisa Luing Melo, si Kwan kay na nag-greet man si Cielo. Oh yes, nagtamyo man si imo. Oo, si Cielo. Sir Cielo. Revalo. Kag kay Migo Tawan Bol Gallo, of course, salamat. Yes. Kag kay Madam Alma Alvarez Gallo dira, good morning. Robert, sino pa gid naga-watch pa gid kay na to, may mga naga-watch pa din nga way mention na ra kay na mo kay naga-watch I-mention lang na bala. rin sila nga daan. Yes, si Torco. Si Teacher Romela bala, going na di siya bala. Ay, ara na siya? Oo, matabuay lang di sila duha ni Ma'am Luing. Okay. Matabuay lang sila? Oo, matabuay. Hindi sila upod? Kay nag-una gid guro si Ma'am Luing. Okay. Kasi siguro wala pa naulihib la lutong Valenciana. Basiga ano pa nga na kalikad pa sa plaza. Valenciana, atis Ma'am Luing ara na, Ma'am Luing unan lang ko masimba pa kasi blaga siling si Ma'am Luing nga. Ay, may panada. Romel Gallo, amigo, good morning sa imo kag salamat man, ha? Si Miss Morielo kagina pang tamyawanay niya sa imo, happy birthday. Oh. Hindi siya marabutay. Hindi siya maributay. Ito galalaing kasi ako hindi siya. Si Ma'am Van na out of stars na ako, no? Pero okay lang naman ba? Namadamo naman ito ginagin-send. Yeah. Mga shining stars. Yung shining stars. Ang nablos bala ni Moriel, si Patricia. Lubaton. Gapon pa siya nag-greet siya. Gapon pa siya? Advance? Yes, oo. Angelica Torres Apawan from Sipalay with love. Nga ka mo des Palay. Sino siya? Yada ko eh. Aras Leia sa. Baka familiar sa face. Nagkuhan sila siguro. Ato ba lang sa birthday. Kagdag pa mag-vaccine. Kaya ito nagpa-vaccine, ate. Amo gidi. Ngala ko familiar. Sige, enjoy si Palay. Sa naligat naman sila sa Escalante. Ay, oo. Katahom to blas ang ilaging kantuan man, no? From north to south gali sila. Ingid man, updan nyo kami dati. Charot lang. From north to south sila, no? Kay Miss Jinky Dilagdon, enjoy the action boy. Nag-send siya 100 stars. Grabe nga ulan sa Thank stars. you, Miss Jinky. Kagabi pa na siya nag-greet sa akon. Gani, ma. Okay, nakita ko gali mga alas 2. Alas 2 ang kagahon. Nakita ko ng alas 2, magbalo ko ng oras. Ate, sige, okay. Standby na kami sa atong dugang nga mga balita. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action. Morning edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:37.
Kag sa detalye, Balita International, 70 ka mga tao ang nagkilamatay kag masobra 130 ang pilason matapos nga iguon sang airstrike ang detention center sa Yemen. Sula sa Doctors Without Borders, nakaimuan sa Saudi-led coalition ang airstrike bilang opensiba batok sa mga rebelde sa Yemen. Nag-igo man ang isa ka airstrike sa telecommunication building sa Hodeidah City nga nagtugas ang pagkadula sa internet connection. Lakip sa napatay ang 3 ka mga kabataan. Gintudlo man sa Iran-backed Houthi rebels ang may control sa Yemen nga kahimuan sa Saudi-led coalition na sambit nga airstrikes. Nabudlayan naman ang mga international aid group nga makakuha sa detalye bangod sa natabo ang kawadon sa internet connection sa lugar. Sa negosyo naman, ginpahag sa Globe Telecom nga naglunsar sila sang pinakauna nga eco SIM card sa Asia. Himo ini sa recycled refrigerator waste. Ang deployment nga nagsugod ni sa Nobyembre tuig 2021 para sa pinili nga mga postpaid mobile customers ang ginlunsar sa isa katuyo nga mapapaskog pa ang environmental sustainability. Sa ang Globe nagpahag, gingamit nila ang advanced technology firm nga Thales para sa eco SIM cards nga himo ini sa 100% nga recycled materials lakip na nga polystyrene waste halin sa refrigerator. Ang Thales nga iya eco SIM technology ang nagabuli karon sa Globe nga masabat ang kung mahimo ang ilas ning katuyuan o kung tinutuyo para sa ginatawag nga e-waste. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 51 pesos kag 26 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 12 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 58 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, ginkasubo sa international singer nga si Adele matapos ang pagkanselar sini sa iyang mga show sa Las Vegas. Sa iyang social media account, ginpahag sini nga gintapikan sa COVID-19 ang katunga sang iyang mga crew. Bagod sini nagdesisyon na lamang siya nga kanselahon na lamang ang nasambit nga show sini. Natala na kunta ni ini ang unang performance sa 24 ka concert sa Caesars Palace. Una na nga naging-anunsyo sa singer sa 2 Nobyembre ang pagpatigayon sa 2 ka show kada weekend sa Las Vegas umpisa Enero tubtob Abril. Nagpangay naman ini sa pasensya sa mga fans nga nakabakal na sang tickets kag tuman nga nahuya sa ila. Apesar madamo sa gyapon nagasuporta sa desisyon kag madamo man nga fans ang nagpabutsyag sa nga pagkaakig. Singkent akong 584 na ka-athletes ay padalasang pungsod sa 31st Southeast Asian Games nga hiwato naman sa Hanoi, Vietnam sa bulan sang Mayo. Magluwas diri may 80 ka iban pa nga yara sa appeals list nga pag-aupda naman sang 161 ka mga opisyal. Ginpahag ni Philippine Olympic Committee President Abraham Tolentino nga mayara sila sa meeting ni Chef de Mission Ramon Fernandez ka mga opisyal sa Philippine Sports Commission sa rin ginatalakay ang kadamon sa atleta nga ilay padala. Mayara man sila sa pagkinot bangod sa limitado nga budget para sa among torneo. Sa original nga listahan, nagalambot kung tani sa 627 ka-athletes ang ilas ning ipasakop, apang 80 sa may ang halin sa National Sports Association. Sa dalom sang Group B, sa rin ang mga ginalakipan ini sa ila asosasyon ang maghahatag sang budget sa mga atleta. Balita Espesyal! Alright! Energy! Yeah! Bongga, pag-birthday mo na. Amo naging prepare. Ako ginaging preparahan ko. Wala ko lang naging binabirahan. Kaya daw nauya mo ko bala. Hindi ko gusto nga agawan ng iyong ininga adlaw, balahaw. Para sa imo. Ay, gaway pa na yan. Dawaw? Ay, gaway pa na yan. Ano na? West Philippines eh. So, muna siya, Action Boy. Enjoy your day, good Action Boy. And happy birthday, good sa imo. So, more Ako blessings naman, to come. Yes. And God bless you, good. Damo ginisang subong. Sang blessings nga maabot. Si Ma'am Vanessa May, yung adaan maabot siya kuno. Ay, gali. Ma-attend Subong. Ay, lain. tige Pero maabot tabo. ko da karon Action Boy. Ma-attend ko. Uy, ala. Nakul ba Bonggay, andam likod mo. Kabalion ka na ni Doc. Charot. Kakon na ni Doc ni Direct mga ka, may likod. sila mo ba lang ma-enjoy your day mo na. Kuya, bisan hindi ka man birthday, enjoy mo lang kuya sa nga. Of course. Dapat yun natin enjoy. Pero extra enjoy your day. Okay na? Na-explain ko man. Correct. Extra enjoy Kadalom your sa day. imong explanation. Yes. Kag pagpatag, nakahatag sa kasanagan sa Yes. akon nga paminsaron. Mayo kay nasanagan kagid. Amo na importante.
importante dara. Okay? Ay, naka, sabto ko lang si Sino? Jin Tugonon bala. Kung mapuli sa kuno sa Bacolod, fully vaccinated naman siya, kinanglan pa kuno swab test. Yes. Kaya halin siya sa Oriental Mindoro. Ay, halin siya sa Oriental Mindoro. Yes, Jinlo, no? Bisan fully vaccinated ka, kinanglan mo gyapon sang negative RT-PCR test results. So, ang ginaano lang to ya, ang exempted lang to ya ang from Western Visayas. Within, no? Way pagani makapag-white executive order. Wala pa EO actually. Pero sige. Pero kung outside, especially outside kaya from sa Western Visayas, required agad nga mag RT-PCR test. Yes. Okay. Sige. Rowena Muniez, thank you man. Sige. Kay George Lim, akong bayaw. Anya, happy birthday sa bayaw ko nga mabuot ka mapisan kita mo. Wow, grabe nga dayo si mo ni subungan la. Do feeling ko mapano ka gini, mapa-ice cream ka karon. Correct? Correct. Ice cream. Dirty ice cream na balaw. Ang ginakandos-kandos. Nga ginatawag ng dirty ice cream, no? Kaya tinlo man siya pag Amo ganit na ginatawag. Nga mo ng term, no? Oo. Sino makasabat sinaman? Kaya gaan ko karon lechon. Feeling kong nagngalan sinang makanugid mo. Dirty Ay, that's dirty. So sila mo sa Pinoy niya, dirty ice cream. Hindi kasi may mga kano sa unabla. Pag bakal niya, pag ambalas ang Pinoy ko nga bata nga. Bata ko nga mga bata, bay kapala sapak ya sa mga kano. Ang balik ko na, Joe, hey Joe, buy me ice cream. Gawa mo na sa guro, buy ice cream. No, that's dirty. Tingin sa bata doon niya, dirty ice cream. Amo guro na. Ang history. Tuod bala. Hindi ako, Iwi mo story, Kasi ba meron mga dirty kitchen, no? Dirty kitchen. Pero may dirty kitchen, pero wala clean kitchen. Ganino. Pero wala man clean ice cream. So, dirty. Term na siya guro sa mas, mas... ang dirty kitchen guro na. Ang kano naman guro na. Mabidala ka. Natabuhan yung guro na daw lakaw. Nung kadamo guro na sang higko na sa akot. Your kitchen ang dirty kitchen guro. Draguro yan nga. Drakagid balagay. Luto, gaano. Gagawin. Especially sa una, nga hindi pa ya uso ang LPG. Dapog. Damo bala sang gawa. Nang kuan ba sang magluto. Kano ganito panawag na? Nang abo? Abo. Di mo na yung daw ka dirty guro. Tapos sa inyo balay, may dirty kitchen, mga mo? Kami? Yan ay ka. Uy! Dirty kitchen. Tapos mayroon pa yung sa dirty kitchen. May kitchen. Sa kundi may dirty kitchen kami sagwa. Ang among kitchen sulod dirty man. So duhangin yung dirty kitchen. Hindi, ang isa dirty kitchen. Isa ya, kitchen nga dirty. Ay, kalain, Pagpuli ko na yung kanong kuyon. Kapangimos, ito lang wala ka action boy mo simon. Oy, Doña Elena Legarbes! Talagsa ka lang niya, ginag-greet sang Doña mo. Balaya. Yeah, mo Doña, basta mag-greet kiss alang na ya. Si Sir Ulysses Ortiz. Sir, morning dira kag thank you again, no? Okay. Ari man from Iloilo to Zamboanga, need ang RT-PCR. Way ko kabalo sang Zamboanga. Para no ilang protocol. Iloilo. Iloilo yan, Wala kami kabalo. Way kami kabalo, ma'am, sang protocol sa Zamboanga. Better nga istorya ho ng manawag sa ilang government dito. Yes, sa LGU dito sa Zamboanga siguro tawag ato kay pamangkot sila. Way ko kabalo ko nila protocol dito, no? Pati sige. Sige. So, sa ato ni Balita Special Action Boy, Aryo, ining mga benepisyo sa pag-inom sa makahulubog nga ilimnon sa trabaho. Ano? Benepisyo? Benepisyo sa pag-inom. May benepisyo sa pag-inom? May benepisyo. Sa trabaho? Yes. Okay. Sunod sa office libation sa nga naga-research ni sila, naga-do research. Basi mga naga-research na mga gabligya man limnon? O basi mga palahubog. So, regulation po yun, ang pag-inom sa nga ilimnon ko or makalubog ilimnon sa trabaho, ang makapadula sa stress sa empleyado. Labi na sa mas stressful hours kuno o kon mga adlaw nga tamaan blakas ako, naga-serve ni kuno as coping mechanism. Yes, pero syempre, gina-remind nila nga drink moderately lang. Nga tag-light lang, pero doon makapabugtaw lang guro bala sa imo nga balahaw, sa imo nga katawang lupa. Dito na to guro nila sa malo ka sa US, di ba? Tanawon mo kung mag-inom sila ya kasi sa balay.
why hindi coffee ina-offer nila yan, Oo, drinks. oo, ng Okay, may beer tugnaw to mo. or wine. Tugnaw nga danto mo, di ba? Yan, oo. So, ang na-offer nila yan, drinks, hindi yan coffee. Di nga lang ako nakikita ko na sa mga Kaya po, tag-isa na sila, kasyat yan, okay na na. Oo, hindi man tag-isaya ka, no, yung pizza. Layo sa mga Pinoy, Oo. sa pasa pa na Gani. baso mo. Yan mo na ni tagay mo. Oo. Ha? At hindi ka mo rin magtagay. Lainan niya yung tagay. Sang sa ano lang ya. Sang sa light lang yan nga ano yan. Nga makapakakas lang ba sa yung mga stress. Okay. Nga lang ako nag-reaction ba, makita ko na sa mga movie, bala, may mga, those scene na bala nga doon ara sa office, may mga wine sila yan. Nag-inom wine ng ilang boss, do ka mo na. Sa ding office na yan, sa dito sa Amerika, mao diri sa Pilipinas. Sa ano nang sa mga ano actually, mga Hollywood movies actually. Okay? Okay. So next connection boy, ang pag-inom sa nga makahulubong nga ilimnon sa trabaho, mas nagapa-productive ni kuno kag mas naga-push sa paminsaron sang mga ano bala sang mga empleyado nga makapaminsar sang ginatawag nga unorthodox solution. Ang orthodox solution actually ba ano mga contrary to what is usual bala. Mga unusual na mga ideas. Unusual, no? Nan, para mahimo nilang Kung insakto usual na, kung usual na, panawag na orthodox. Orthodox na. Pero din ako, nakuha ko pa, no? Gabi, I'm so proud of you. So, wala, kay makahelp na ko nga mas makapaminsan sa sang new ideas. Yes, Especially kung ang working environment, bala grabe, gid ka stressful. Nan, okay? So, next action boy, nagapabakod man kuno ni sa pag-updanize ng isa ka working environment. Mo ginhatagan sang break ang mga empleyado sa diin importante man ini para sa mental health. Nan, pero so, grabe gali no. Butang tayo bidri sa aton, bimambo tayo, hindi tayo ngapit danay, kundi shot ta danay. Amo na no? Pero wala na diyan naton, gina-practice. Correct, okay, diba? practice mo na dikron, para bikron si Aksyon Dale. Oo. Or si Aksyon Jan. Hubog sila yung ganito. Nagainom siya, tapos hindi man dalon. hubog, Mataw si questionon sila ni Aksyon Rex. Nagainom ka mo yaw, pakita na din lang niya, rin kay Dorel ng balon. Magiging mas productive kami. Pero mas preparado, yes, welcome. Ang example ko pa, wala pag-inom. Lang tawa dabi sa aton, yung center, kung sino daw ang pinaka-preparado sa tanan, bisa mga ilim nun, be. Ang garaya ng ilim. Di ba? Si Aksyon Fred, garaya, ano na yan? display lang na yan. yan. Kamo cute, na sa sa display nga ilim nun ni Action Fred. Si Ma'am Luing kag si Kono. Si Ma'am Luing kag si Teacher Romela, raglis dalo mo. Halara na sila. Saka ka mo di, Ma'am Luing and Teacher Romela. Tiambal ko, siling ko, why pa kami katapos niya, willing to wait. Ay, ala, willing to Saka wait. Saka na lang si si Teacher Romela, why pa natin kasaka? Oo, saka ka mo di, Ma'am Luing, and may monitor man tada sa dalom sa, kung gimpanda, sang guard sa dalom, kita vlog. Nang nililiw kita biyamba sila. O, si Nelbig. Oo, monitor nila si Nang Nelni, realista, ya. Sa kay Dolores Miranda, dol may agad na sa imo. Okay. Sige. So, sa mga action boy, sa mga working place, black action boy, nga ginasugdan sila sa pag-inom, bisan gamay lang. Siguraduhon nyo man nga, drink moderately lang. Kag siguraduhon nga, balanse ang pag-inom kag pagtrabaho. Hindi kaya kasi puro bala inom na lang balahaw. Again, ang imo na naging kuwan na, I think applicable na dito sa US. Yes, sa ibang nga lugar. Ang siling ko na bala nga, alam mo na gani nga diri sa ato niya, kita mo kami coffee kaniya. Kay ga-alert ka bala. Kaya nagiging productive ka bala. Sana all productive. Sige. Karon ko na lang di pangbuksan na. Huwag ko gabukas na isang akon nga messenger bala. Kay gusto mo, mga pila, ano oras ang off mo? Alauna. Yes. Can you spend tayo mga 3 hours sa magpanabat sa Wow! Sige, 3-5 lang na ha. Sorry pa na po. Ako manabat sa thank you so much. Action Boy Duran. From Action Boy Duran. May mapa-edit kay James ang ano bala? Sa picture mo na bala nga thank you so much. Gamo ko na thank you so much. So, i-send mo lang sila. Para hindi ka sige type salamat, Gid. God bless man. Hindi ka na. Si James na bala. James? Ayos na, James? Picture isa ka lang, James. Kayo mo sa thank you. Gamo ko ginableo. Kita sa picture ko. Or kawin mo na. Pero kita ka sa picture ko pag mabakuna? Wala. Si Aksyon Eden ba nagkuha mo? Tapos ko bakuna, bla? Ginag-picture niya ko. Gamo ko na sa, sa nurse. Salamat. Hati mo na lang na. Pwede mo na siya. Or ang imo picture, gamo ka na sa bakuna. Pero Ay, gamo na yan. Ay, ka mo na yan. Gamo ko na.
Nasakitan kaya. Wala ka man nasakitan, kundi nga na... So, mapa-edit. Doon na kunanan ko sang dagom bala. Ah. Pero hindi man niya sakitan, hindi na sasakita. Galing kay na, hindi lang ko gusto, tuslukon ko layaw. Na, hindi Pero, kayo gusto yan. Galing kay to be safe, Dapat panapon na yun. kita. Mario! So, pa-edit na mo na. Lim Himenea. Wagid tada, ara. Ara, saka di karon kay may may lanay-lanay di nga baboy. Kala isang lanay-lanay. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Kag thank you. Pilton Lipura sa Pasay City. Yes, salamat. Salamat, okay? Si Ma'am Okay Loida na. sa Happy kakapit birthday, niya. Kid Aksyon Boy, Sige, salamat. Uy, sabi ka na makanta ka? Ha? Sabi ko makanta ka? Siya, happy birthday to you. Happy birthday. Yeah, Adel? Ano sa nga ako na? Yen? Ano sa man? Abutano to sa gano'n ako balo. Yen. Charot. Happy birthday, Action Boy! Si Lainey Mario Lim Jimenez, Action Boy, may gahapa da. Ay, kala, gahapa ka? Oo, dugan-dugan duro. Wala kalain, Sundulit siya ko. Kayo ba? Ha? Kayo ba? Oo. Sige lang bala. Init ko. Char. Ulat pa ako da, Miss Doors. Ay, ulaton ko gidya si Ma'am. Sige, Ma'am Van, ulaton na ka ha. Ma'am Van, thank you. Galing sa dress ha. Ay, very... Pag dapat. ka namin to. Thank you, Ma'am Van. So beautiful dress from Minnesota. Aksyon, Balita Ma'am, Morning bagay naman Edition. ko kay Dorel. Balak mo da. Good morning naman sa inyo. Charot. Sige. Yeah. Happy birthday, Liwanag ko. Salamat kay sa tanan ha, kay ibandi ko na malambot. Thank you very much for remembering, no? Jutay lang ko mula malipat kasi ningon, jutay lang ko malipat yung birthday ko. Galing kay sa nag-greet ba nakakadumduman ko. Oh, siyempre. Anyway. Chris ni- Carrie Paul Javier na wala mo ko na mag-greet sa message ko. Nag-greet na. Na-greet na mo to Nabasa kay kagina. na. Oo. Yes, ang imo nga brother sa heaven, nga birthday man subong. Nag-greet to namon kay. Yes. Kay Roswell Verba, salamat man. Thank you. Sa Ibandera, salamat gid ha. Madamo nga salamat. Standby na sa Action Hotline with Aksyon Art Hupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel ka ba? Kag-Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.